Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 ang kagahon Agosto 11, ang low pressure area nakita nini sa 550 kilometros na sidlangan sang Kalayan, Cagayan. Ang southwest monsoon ang nag-apekto sa gihapon sa extreme northern Luzon. Ang western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, magabatyag sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tugtog kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na magat na sidlangan padulong na magat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin mahikanay tugtog kasarangan ang pagbalod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:34 kainas ang aga, magatunod naman las 6:04 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees tugtog sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na liwat sa atong dira nga mga ka-aksyon dira sa nagamonitor sa Facebook, no? Rosalina Arellano Espadero, good morning. Martin Aliling, Jean Oiseser, kag kay Miss Jinky Dialagdon. Happy birthday, Miss Jinky. Kabay pa nga ang ining birthday, you will be blessed more. And be a blessing to others, no? Salamat gid for your generosity and for the friendship, no? Thank you gid, Miss Jinky Dialagdon. Happy birthday. Juvie Monares, good morning man. Mario Bacauco Erad, kay Maria Teresa Hofilenia. Ay, happy birthday maglisa ako na amigo karon nga adlaw, na? Kay amigo ko Romel Gallo, happy birthday. Especially yung pananyahalin sa imong bro, si amigo natin Juan Bol Gallo sang Las Vegas, Nevada. Happy birthday, Romel Gallo. Erwin Dicatoria Gonzalez, good morning man. Kay Sol Lama Barnatsa, mayong agad sa Handumanan, especially kay nanay niya. Maria Tere, akon kay dali lang, kaya para makompleto, di ko ba sounds piya ko. Sakay Tunet Engada Obrique Ejercito, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Ida Hefes, good morning mandara sa imo, from Pontevedra. Juvelin Juvie Franco Lucasan, good morning. Richelle Aquarense, kay amigo naton Phil Alonsagay, good morning dira sa imo amigo sa Tokyo, Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, maayong agaman. Pepperoni Kasilagan from Enclaro, Binalbagan, maayong aga. Remia Garcia, good morning sa Barangay Panukoy. Alagad Kevin Henry, good morning kuno sa kay Mayor Ernesto Estrao, classmate, maayong aga dira sa imo sa Banwa sang Hinubaan. Kay First Lady Cap Leticia Estrao, good morning dira sa inyo. Kay Doc Reliquias, kay Jason Tupas, maayong agaman. Lourdes Espanyola, Lord Espanyola Chavez. Sakay Mama Lulit, kag Papa Joe Dialagdon, ni Miss Jinky, good morning. Kay Jenny Jane Nagor, sa mga bata niya nga si Aldrich, John Apil, Kirina Villaflor, Aljon Apil, kag tanan nga mga friends, good morning sa inyo. Christine Menias Villalobos, Ma'am Vanessa Mayo, may agaliwat sa imo dra, kag kay Dr. Matt Mayo. Antonio Law, good morning. Kag Alex Fuentes, kay Kap Bibing Tubliha, kag Sir Stalin Kayanan, kay happy birthday man kay Rafael Franco. Rafael Franco, halin kay mami mo Juvie Franco Lucasan. Happy birthday Rafael Franco.
Happy birthday man kay Shunda Moncada. Dira sa Handumanan, no? Haring kay Richel Aguarense. Novi Magapan sa Barangay Pandanon DSB. Gatamyaw man kay Miss Jinky. Helen Sareta, shout out na sa iya mga kids. Rosalyn Sareta, kag Ronilyn Sareta. Ronnie Sareta sa Kapadan, Inayawan, Kawayan. Kay Jelord Shando Humaway, kag kay John Elisen Coloso. Lara Faith Abogadil Sodi. Rofina Era Gabino, good morning man. Kag sakay oy migota Alson, good morning sa imo migo, no? Ayan ni galing nga profile name is Bangay Alson. Morning Alson. Oh, kay kwan sa sa PIO, isa man guro sa na COVID man. Hindi pala sa PIO to sa Bacolod, do 14 to sila. Yes, pero ang mayo sila yung Action Boy kay fully vaccinated. Fully vaccinated so, sila. mga asymptomatic Mga sila ya. asymptomatic, yes. Ang magaling ni Vice Mayor Elcid, sila kuno ya, hindi work from home, kundi work from quarantine facility. Ang mga ngambal ni Vice sa interview. Sige lang ha. Mo ginaya kay Ano ko na dala ng migo ko ha. Sige. Mary Grace Eugenio Fermin. Good morning man. Kag kay Janet Mead Kayaw. Sa family Mead kag Kayaw. Good morning kuno. Okay. Okay. Sa Motomaniac Motorcycle Shop. Puertigin to sa kusog sila pag-monitor sa Action Radio. I-greet kanina karon naton Action Doors Kwan on air black. Oo, sino Asa? tuliwat? Motomaniac. Motomaniac man bi para do ka no, man tumaniak idi. Di ka bastos. Bastos mo mga manyak sa guro sa motor. Anyak sa motor. Sige. Oh, sige. Motomaniac Motorcycle Shop, no? Kay classmate ko Lucy Desendario Siapok, kag Wilfredo Siapok. Good morning sa inyo na. Classmate. Kay Action Boy, good morning lang da sa Barangay Maricalom, si Palay Bala, kay Nonoy Casinas, Joliet Pasunting, Cheryl Ann Compliza, gapamatig isla pirmi kung sa aton live. Thank you so much. Teka na, ha? Ha. Sige, standby na sa mga balita national. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Sa detalya na sa mga balita lokal. Nagpapanaog si Governor Bong Lacson sa Executive Order number 21-42 series of 2021 nga naga-implementar sa mga pagsulundan sa mga returning migrant sugarcane workers o kung mga sakada nga diri sa Negros Occidental para sa crop year 2021-2022. Iniagod malikawan ang pagdamos ang kaso sa COVID-19. Sa tatlo kabahina nga mando sa gobernador, iyagi na pangabahay ang mga individual planters nga magsumeter sang listahan sa mga migrant sugarcane workers. Nagalakip sa ngalan, basic information, lugar nga gintrabahuan kag petsa sa pagbiyahe pasulod diri sa probinsya. Ang mga workers ginaobligar sa pagpresentar sa mga SPAS, electronic o printed copies sa naprobahan nga travel coordination permit nga gin-issue sa SPAS Travel Management System kag negative RT-PCR test result nga balido sa sulod sang 72 oras umpisa sa petsa sang pagpaswab test nga ginpatigayon sang Department of Health Accredited Molecular Laboratory. Ginpangabay man ang mga planter nga mag-deposit sa probinsya sang 1,500 pesos per person bilang donasyon sa gobyerno probinsya sa pagbakal sa RT-PCR test kits kag magtala na sang salakyan nga sakyan sa mga workers pakadto sa quarters o quarantine facilities. Ang mga nagpositibo sa COVID-19 ang pagdalo naman sa provincial quarantine facility.
Ginrekomendar naman sa mga fast craft operators nga pahapusan ang mga requirements para sa Panay Negros travel kung panugutan na. Agud hindi na maayawan pa ang mga pasahero. Sunod kay Wisam Operator Frank Carbon, Martes ang aga sa ilagin rekomendar sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga kung ma-downgrade sa Modified Enhanced Community Quarantine ng siyudad kag probinsya sang Iloilo matapos sa Agosto 15, hindi na pag-istriktuhon sang siyudad ang pagpangayo sang RT-PCR swab test with negative result. Sa baylo kinahanglan na lang magpakita sang vaccination card nga nagapamatud nga fully vaccinated na ang mabiyahe. Sunod kay Carbon, ginahulat pa nila ang executive order nga ipaparaog sa duha ka alkalde nga nagadepende man sa ginapatuman nga restrictions sa National Interagency Task Force. Pagpulog kami ka sobra nun dahil sa executive assistant ni Mayor Bing, focal person sa business group diri sa Bacolod. Di naman konsya sa amon kung anong recommendation namon pati sa Panay Negros ka travel. Kuno, go i-vicious na siguro kasi 15 months si Mayor Bing nangyayari nga EO, up to 15 months. Si Frank Carbon sa MVCCI. 154,539 ka mga individual sa Negros Occidental ang fully vaccinated na sa COVID-19 vaccines. Sa datos sa ginpresentar ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, iniyang masobra sa 10% sa 1.4 milyones nga target individuals. May 76,736 naman ang bakunahan sa unang nga dose, samtang 216,699 ang duha ka doses. Kalakip sa mga fully vaccinated ang nabakunahan sa Johnson & Johnson nga nagakinahanglan lamang sa isa ka dose. Sa karon ginatutukan sa gobyerno probensyal ang vaccination sa A2 priority group o kung senior citizens bangodyara pa lamang sa 55% ang kadamuon sa mga nabakunahan. Samtang ginkalipay naman ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales ang parang pagpakita sa interes ng publiko para magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Sunod kay Gonzales, halos tanan nga mga barangay sa Bacolod ang mayara sa pagtaas sa ilang registration. Magluwas pa sa pila ka mga individual nga naga-walk-in sa mga vaccination centers. Dunga pa ni Gonzales sa pihak sini nga trend, hindi malikawan nga may yara gidman sa pila ka mga residente sa pila ka mga barangay ang nagapakamaayo nga magpili sa ilang luyag nga bakuna. Padayon man nga nagahinyo sang suporta kag kooperasyon sa publiko si Gonzales paagi sa pagsunod sa ginapatuman nga health protocol lakip na ang paglikaw sa mga social gatherings. Ginpahayag ni Talisay City Legal Officer Attorney Kirk Magnabe nga pending sa karon sa Court of Appeals ang ginapelar sang 14 ka anay empleyado sang syudad nga ginkakas. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Magnabe mismo administrasyon ni Mayor Neil Lizares nagahulat man sa mga desisyon sa korte, rason nga hindi man sila makaakto sa mga ini. Dugang pa sang City Legal Officer nakibot man sila sa ginhimo nga pagmarcha sa mga anay empleyado nga gintuon sa adlaw man sila sang ginkakas sa Agosto 9, 2016. Ang mga iniya nakabaton man sa ila cheque bilang back wages base man sa mando sa Civil Service Commission. Nag-aapela si Magnabe sa mga ini nga maghulat na lang sa masunod nga desisyon sa korte. Ang 14 ang pila lang sa masobra 20 nga ginkakas bilang regular nga empleyado sang syudad bangod sa ginalegar irregular nga appointment nga gintawag election band transfer sa 2016. Wala kami yan nakakita sang order ng central office about reinstatement na ginatawag. Okay? There are mostly, daw mahaba ko yung tanano kami itang temporary. Mostly, sir, ang appointments is from regular to from a casual to a regular position. Akin sa pagpahayag ni Talisay City Legal Officer Attorney Kirk Magnabe. Sektor sang negosyo sa Pilipinas, plano magbakal sang Pfizer vaccine para sa mga kabataan sang ila empleyado. Samtang Robredo, ginbulgar ang exploratory talks kay Pacquiao para sa 2022 election. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Ilofuente. Padayon Action Radio Bacolod
Gin pasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition. Dara kay Lord Espanola Chavez, good morning. Greet na lang si Papa niya Bingbing. Nga adlaw-adlaw gid ka pamati sa Action Radio no sa La Carlota City. Good morning. Kag sa kay Marilo Camento, ginagreet man ni Ma'am Van Mayo ang iyang sister si Alma Alvarez Gallo kag sa ilang 3 Pugi Boys sa Las Vegas, Nevada. Kag sa iyang brother One Ball Gallo no kag kay Yvonne Boucher sa Germany. Okay, kailan nagali sila ni Yvonne gali ang Germany. Kag Jack Antonio, good morning man. Happy birthday man ha. Happy birthday mo kuno kay Mary Ron Amit. Kag kay Jinky Di Alagdon from Christine Menyes Villalobos. Mary Ron Amit, happy birthday. Elmer Rigula na si tatay, nanay niya Bining, kag tatay Thomas sa Valladolid, ginatamyaw. Oy, si Nonoy Quadernal, noy, may gagadra sa imo, Fernandini Quadernal Jr. Kag kay Sir Quads, no, Sir Nanding Quadernal, good morning. Yes, good morning sa inyo, Sir Quads. Donna Novarte Macario, Di Anton Diaz. Richard Palanog sa tanan ng tagpalamati sa Action Radio. Si Migo Tariki Malalabla, good morning man. Good morning, Sir Sa Ricky. office ni Congressman Greg Gasataya. Sa paryente ko dira sa Kaliling, si Helen Nervous kag si Chaymin Yadra, may aga sa inyo, no? Sa Bacolod Police Station 6, good morning sa inyo dira, mga sir, Yes, mga ma'am, sa mga Police sir. Station 6. Maayong aga. Okay. Sir Sumugat, kag si Migo Tanual Amar is still watching. Si kuan bala si lipat ko sang Alfred Alcantara sa Canada man. Good morning. Good morning. Kita mo ba? Kirina Villaflor. Dali lang, kapangitaan taan. Kirina. Ginag-greet niya. Ay, ihad. Umagad ni Kwan, ni Jinky. Nag-greet. Mother-in-law niya si Miss Jinky. Ni Kirina Villaflor. Sakay Richard Dai Pacheco sa batch 94 sa BCNHS kag RTNHS Mausio Central Extension. Edwin Escopel, classmate ng aga. Ray Baryoga, pangapita with tinanok nga saging. Ay, kanami. Si Hil Javier Action Boy, nag-greet mo na, no? Yes. Sige. Si Ma'am Loing Melos is still watching. Kay Melchor Dira Melos, good morning. Okay. Bia Jonathan, Connie Dormitorio. Sa taga-Purok Kalubay ko sa Barangay Sampinit, good morning. Alin kay Edwin Escopel. Lito Dayap, Wangskili Morales, good morning dira sa inyo ni August na nat kag Abi.
Kita mo na? Henry Alan Monares Yes. from Sagay City. Okay, go. Kay Connie Dormitorio, good morning. Kay Che Zamora. Kay Edafe, ano ni Gurillo? Silang. Helen Pedalgo. Pwede ka pa mangkot kung Puli, Manila, Halimdi sa Bacolod. May requirements pa ba? Salamat, mayong aga. Di ang pa Manila, way kuya kabalo, action boy. Kung mapuli lang. RT-PCR test mo nagyapon. Oo. Kung ano gitawag sila nang mapuli, so meaning taga Manila siya or depende na mo ba si Apor siya or OFW siya. Depende na ang requirements, ma'am. So ano ka to, ma'am, ng residente sa Manila or what? Okay? Si Rochelle Evangelista, good morning. Kaya Enday Blaza, Real Gomez, good morning. Dra sa may si Katuna, Bohol. Always keep safe always. Mga taga Bohol na ha, good morning. Maayong buntag Bohol kay Bisaya man po na Bisaya dito. man din na sila? Bisaya man po na sila. Sige, standby na kita. Sige, okay. Standby sa mga balita national. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sang mga balita national. Target sang Philippine business sector nga magbakal sang dugang nga COVID-19 vaccines para sa mga kabataan sang ila mga empleyado. Suno kay Presidential Advisor for Entrepreneurship Jose Maria Joey Concepcion III, ang pagbakal sang Pfizer vaccines ang ipaagi sa tripartite agreement para buligan ang gobyerno sa vaccination rollout. Una ang ipahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang pagbakuna sa mga menor de edad ang posible magumpisa sa Setyembre o Oktubre depende sa supply sa bakuna. Apang sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes ang gabi, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga kinahanglan pa sang dugang nga pagtuon antes magbakuna sa mga bata. Sa salakyan na nagatiner ang pila ka mga COVID-19 positive nga nagahulat sa kwarto sa Cagayan Valley Medical Center kon CVMC sa Tuguegarao City. Sunod kay CVMC Chief Dr. Glenn Matthew Bagaw, lapaw na ang kadamuon sang ila pasyente sa 150 ka bed capacity sa COVID-19 ward. Yara sa 194 ang pasyente sa COVID-19 ward, 163 diri ang kumpirmado nga kaso kag 31 ang ginasuspetsohan nga may COVID. Magluwas sa salakyan mayaraman sang pasyente nga nagahulat sa tent, ginakabalakan sa karon ng hospital, kung sang hospital ang pagdagsa sa mga pasyente nga severe o critical condition. Nangabay na si Bagaw sa nga pondo sa DOH para mag-arkila sa duwa ka hotel para sa isaylo ang pasyente nga manug-ayon na kag ginakabig nga mild case. Umpisa Agosto 12 tubto 22, ipaidalom sa ECQ ang Tuguegarao. Nagpakabay naman ang probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos ang investigasyon sa kiniligar administrative impediment sa nagaresulta sa delay ng pag-release sa special risk allowance sa mga healthcare workers.
Sa House Resolution 2102 ginpahayag ni De Los Santos nga may mga reklamo sa delay nga pag-release sang SRAs kag ang discrepancy sa benepisyo nga ginahatag sa mga medical frontliners. Sunod sa kay De Los Santos, ini ang posible magresulta sa mass resignation sa mga healthcare workers kag mangin understaffed ang mga ospital. Nag-release ang Department of Budget and Management sang 9.02 bilyones pesos sa naligad nga Hunyo sa paghatag sang SRA sa mga health workers nga nag-cover sang Disyembre 20 tuig 2021 tugtog Hunyo 30 tuig 2020 tugtog Hunyo 30 tuig 2021. Wala pa karon nakapagwa sang palayag ang DOH angot sini. Nagpasiguro ang Malacañang sa mga residente sa siyudad sa Metro Manila nga mahatag sa insakto nga tion ang ayuda bisan pa nga ginpakamalaot ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa ka local government unit. Lunes sang gabi ginpahayag ni Duterte nga kakasan sinit sa otoridad ang isa ka wala ginhingadlan nga LGU sa pagpanagtag sa cash assistance matapos nga hindi organisado ang vaccination drive. Sunod ka presidential spokesman Harry Roque umpisa Agosto 11, umpisahan na ang pagpanagtag sa ayuda sa mga residente kag hindi pwede ang ECQ nga wala sang ayuda. Ginpahayag man sang pala spokesman nga wala sang ngalan kag ngalan sang syudad nga ginpalayag si Presidente Duterte kag hindi man ini pwede kadugang sa wala ginpagwa sang presidente. Samtang sa karon nga bravo nga pamilya ang nabutang sa alangalang nga sitwasyon bangod sa pangahog sang Delta variant sang COVID-19 sa pungsod, nagpanawagan na si Vice President Leni Robredo sa gobyerno nga padasigon na ang paghatag sang supply sang bakuna ilabi na sa mga probinsya. Bangod hindi lamang sa Metro Manila ang konsentrasyon sang kaso sang COVID-19, ginaduso ni Robredo nga padasigon man asang gobyerno ang distribusyon sini sa mga bakuna bangod kabuhi sa mga Pilipino ang nakataya dire. Dugang pa ni Vice President Leni, bakuna kontra COVID-19 ang pinakamabaskong armas sang kada individual kag pamilya. Gani dapat hatagan ni sang bilog nga atensyon sang gobyerno kag taasan pa ang target sang vaccination sa kada adlaw. Padayon man ang proyekto ni Vice President Robredo ng Vaccine Express nga nagatuyo nga papaskugon ang vaccination efforts ng kalilain nga bahin sa pungsod padulong sa pag-angkon sang herd immunity. Madinilagon nga ini himo sa Manila City, Naga City, Iriga City, kag sunod sa Quezon City, kag Cagayan de Oro City naman. Sa idalom sa sininga programa, nagabulig ang Office of the Vice President sang gilayon nga pag-deploy ang sang mga bakuna nga gintigana sa mga lokal nga gobyerno paagi sa pagpadala sang volunteer vaccinators kag encoders. Magduluwas diri, mabatyagan man ang pagkatipan ni Vice President Leni sa mga pamilya sa tunga sang COVID-19. Paagi sang nagkalain-lain nga programa ginsugdan sang Office of the Vice President pareho sang paghatag sang libre nga teleconsultation services sa Bayanihan e-Konsulta, libre nga COVID-19 testing sa swab camp, paghatag sa mga personal protective equipment, kag pagpatindog sang temporary shelters para sa mga frontliners, pati na ang pagpatindog sa community learning hubs para sa mga kabataan nga apektado ang pagtuon sa distance learning. Ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga makaduha na ini ka beses nga natalakay kay Senator Manny Pacquiao ang 2022 elections. Suno kay Robredo, ulihi sini nga na istorya si Pacquiao sang nagbiya ini pakadto sa Estados Unidos kag ilaging kasugtan nga liwat sila magastoryahan sa pagbalik sang fighting senator sa pungsod. Duga pa ni Robredo ang iya diskusyon upod kay Pacquiao ang exploratory lakip na dire ang ila pamatyagan sa eleksyon. Gain klaro ni Robredo nga wala pa sang ginistoryahan kung sino ang pagasuportahan. Samtang ginpahayag ni Robredo nga wala pa natapos ang diskusyon upod naman kay Senator Panfilo Lacson kay Senate President Vicente Soto III nga magkapapili sa duha ka mataas nga posisyon sa 2022. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, aksyon akong balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato
Happy birthday ko no sa kay Gemini and Cabo Liboon sang Sagay City. Happy birthday! Alin kay Henry Alan Monares. Terry Sempron Yong, good morning. Kay Mia Morales Moreno. Sila ni Mia Morales Moreno. Nya, good morning mga idol ko. Super late na gid ko. Ay, okay lang natin nakaabot siya. Nakaabot ka. Hambaga nila, it's better late than never, Connection Boy. Lain na na. Ano? Better late than pregnant. Oo na. Ay, kalain, boy, di. Eden sa Mga panta. kaugalingon, kagidya nga, Oo, mga terminologies. Terminologies. Muna sa mga better late than pregnant. Di ba? Ay, kalain. Eden sa panta kasuyon. Sa mga dalaga lang na yan. Live from Pinagintinan, Cabancalan City. Kay Maridel Robles Turner. Maridel Robles Turner, greetings from California, USA. Oy, good morning. Good morning. Kasi mga Robles ako no sa barangay sa Mambulok bla. Si Miles Robles bala de Leon na subong? De Leon. Miles Robles. Myla Robles bala? Myla Robles de Leon. De Leon na siya subong. Nga iya sa bata mga ngala. Karon na istoryante ka karon. Kabalo na ko na. Lain may sugpon pag na may dugang pag iya. Sige. Jinka de Lagdo nagpasalamat sa tanan nga nag-greet sa iya, no? Mga kay Greg Ruiz Arroyo, kag Jevic Arroyo, kag kay Christian Arroyo. Gumsingan, kag sa mama niya nga si Lilibeth, kag papa niya Sugaben. Sige. Vicente Semeliano, mga agaman. Good morning man kay Pilton Lipura, dara sa may Pasay City, Ma'am Vanessa Mayo. Una sa balita, una sa aksyon, no? Sa Bacolod Action Radio. Correct. Oo. Siling ko gani, gina-pa-record yung si Doc Mayo. Siling ko gani, nga do masagad pa si Doc mag-extra sang sa imo action mo. Ay, kala. Muna siya. Bag-una na. Masagad na sa mag-extra sa ako. Feeling ko, guro, magpuli. Gusto mo matian? Sige be. Abi, pamatian. Ari si Dr. Matt Mayo. Are ka, dali. Duwara sa dalawang speaker mong duway na siya sa babaw. Wait, liwat. Ay, ano naman? Ate lang, ano to man? Ano naman? Yo. Kay gakuan ko. Kay galanto ka live. Okay? Sige Sige. Gusto mo ako mapabate? Ikaw kaya daw, hindi ko kabalugi. Sige. Mga aksyon na si Doc Mayo, pamatiin nyo bala kay nag-extra siya sa amon yung standard extra. Ari ay, mati ay. Hipusa na yung muda. Ganun pa siya. Wait lang. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Perde ka ba dito? Perde pa ako mag-extra. Ay, kalay. Sagad kay Doc, no? Intro na sa video greetings sa anniversary sa ARB. Correct. Sige, kay Rochelle Evangelista, good morning. Mayo Morales, sige, keep safe, man. Kay, Jocelyn Song Comedia, yad na, mga aga. Okay. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, Ma'am Elizabeth. God bless and more power. Kay Maya, yes, Maya, good morning. Ka Jennifer Albay Pegares, good morning sa imo. Kay Maninoy Michael June P. Season, sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag, maayong aga. Kaya, sa may Tutong Felisa, ni si Tutong dyan? Hindi pwede tutong. Tutong, pero ito kasi social. Ang tutong niya ko na dukot. Tagalog, sa dukot. Sige, Barangay Totong 4, okay na? Pasar na? Liwat. Good morning kay Ka Jennifer Albay Pegares, sa may sa may Totong 4. Felisa. Bangga. Sige. Julius Borbon Bulido, good morning man. Naga-monitor siya dra sa may Rojas City Capiz. Tama ka, tag ko na sa aton signal diri sa
Diri gamit ko monitor radio. Ay, true. Yes. Kaga FB Live. Uy, good morning dira sa inyo sa may Rojas City Capiz. I-greet na sila karon sa on air. Yes. Kay Miss Lily King. Hello, Miss Lily King. Yes, good How morning, are you? madam. Kay Jocelyn Song Comedia. Pakaisa ko na si Maridel Robles Turner. Tagamang Buloked. Yes. Sige, lagi daw. Okay. Greg Agustiniani Puertas, good morning. Fred Harlow yan. Dra sa may Dublin, Ireland. Okay? Kaya, ara siya San Diego, California. Nasa Sige, San Diego, sige. California. Kaya, Sila Miss... tagulay ni Donna. Oo. Robles Prodigalidad. Yes. Kay Miss Ginoy si Sir, good morning man. Kay, please, ano ni ko no? Si Suset Lumeda, may ngaga. Si Yuna de Vera, protect yourself. Rila, ini. Oo. Hindi na industriya. Please do not let your guards down. Wear Wear your your mask. mask. Maintain Maintain your your distance and get vaccinated, please. Protect yourself from Delta variant. It's scary mutation that spreads so fast. Yes, Correct, correct. did Yes, na. completely agree. Oo. Sige. Kay, that's why ga face mask kami na Action Boy. Become fully vaccinated na kami. Yes, we are both fully vaccinated. Kay Rosalyn Parana, good morning man, taga Villamonte family. Sa Villamonte, family Parana, may ngaga. Kay Kathleen May Perez Suelto, good morning. Hambal ni Miss Lily King, Doc Mayo, sagad-sagad ba? Love it. O, ikaw naman, Miss Lily King. Ang entry mo. Ang iwan naman, entry. Entry, Miss Lily. Waiting kami. Ngay-send mo ang una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Radio. Anan. Perfect. Ang isa ka-delivery, bla itong ina-deliver mo bla. Ha? Ang ginapag-deliver mo blang isa pag-bla ka-delivery mo bla sang action rad, sang intro, extra bla. Ang daka. At blang isa mo ka-deliver, blang Una sa aksyon, sa Bacolod, action radio. Kasi noon na yung man. Kay gas sa milk. Ay, kala, yun, may lang naliwat na no. Sige lang. Anyway, kay manghod na ko nun ni Donna Robles Prodigalidad, si Maridel Robles Turner. Siling ko na eh. Grabe, si Miss Maridel. So, head turner, gini siya guro. Wala lang, paaman ko lang. Miss Ana Sinoro, hello kay Father Ember, di ba? Ember. Okay? Kaya, gintudloan ko ni Ma'am Vante. Si Ma'am Van ang coach. Siya ng coach ni Ni Doc Doc Mayo. Mayo. Oo. Hasta to sang tong pakitong dito. Pero tigil ka talented si Doc. In fairness. Talented gini si Doc Mayo. Yeah. Wala sa... Makapauli na din si Doc Mayo. Yeah. Sa Jahan. Ipa-align kong gining likod ko siya. Ipa-align ng likod. Kaya duga mo ka na doon maglakat. No? Feeling mo sa kabug... It's either sa kabugat na sang imo nga kulintas, nga gold kay suksok. Why kay kulintas? Nagitom na gani. M. Somoso, good morning. Kag Cory Vidaha. Sige, standby na kita sa aton mga balita, dugang nga mga balita. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, balita international, ginapay dalong pa sa pila ka pagtuon ang pinakaunang kaso sang Marburg virus nga ginasiling may kangtanan sa Ebola kag ginapaanggid man sa COVID. Sunod sa report sang World Health Organization kan WHO na record ang una nga ginigo sini sa West Africa. Ginasiling nga nagikan ang virus sa kabug antes nakalaton sa tao. Ang nasambit nga virus ang may fatality rate nga tubtob 88%. Sunod kay WHO Regional Director Africa nga si Dr. Machido Moti, ginatinguan nila nga masolusyonan ang paglapta sini sa ibang pangabahin sa nasambit nga lugar. Sa patag sa pagnegosyo, ang pagsanyog sa ekonomiya nagbalik na kag ang recession tugas ang pandemic diri sa Pilipinas ang natapos na. Ang economic growth sa Pilipinas nagsaka ini sa 11.8% sa ikaduha quarter sang 2021 sa piyak sang pagbalik sa mas stricto nga quarantine restrictions sa tunga sang pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod. Apang kabayan sang rason sang sining recovery amo ang low base sang ekonomiya sa 2020.
Sa second quarter sa Liga nga tuig, ang ekonomiya sa Pilipinas nagkaangkon sa pinakamalala nga economic contraction sa record. Ang 17% nga free fall, samtang ang gobyerno nagpatuman sa pinakama-istrikto nga quarantine restrictions. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar, 50 pesos kag 43 centimos, ang Singapore dollar, 37 pesos kag 9 centimos, ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 48 centimos. Sa ito naman nga balita entertainment, nakuha sa video sharing app nga TikTok bilang most downloaded app sa tuig 2020. Inisunod sa ginpatigaan nga surveys ang digital analytic company nga App Annie. Na labawan siniyang Facebook nga uyat ang nasambit nga unang nga pwesto, umpisa pa sa itong 2018. Padayon ang pagsikat sa nasambit nga Chinese video sharing app, bisan pa nga iniyang ginadumili sa do sa US ni anay President Donald Trump. Ini matapos ginakusahan ni Trump nga isa ka pandam sa ila seguridad ang TikTok. Sa balita sa sports, medyo masubo ini nga balita kay hindi madayon mga kaaksyon ang natala na kuntaning enkwentro nanday Manny Pacquiao kag Errol Spence Jr. Ini matapos nga makagum sang eye injury ang undefeated American boxer. Sunod sa World Boxing Association na agum ni Spence ang torn retina sa iya nawala nga mata samtang iniyara sa training para sa hampang kuntaning nila ni Pacquiao sa Agosto 22 oras diri sa Pilipinas. Nagdesisyon naman ang WBA nga ibulos si welterweight champion Yordenis Ugas batok sa fighting senator. Si Ugas ang natala ng idepensa sa iya titulo sa undercard sang duha. Na-diskubrihan ang nasambit nga injury ni Spence sa pre-fight medical examination sa Nevada State Athletic Commission sa Las Vegas. Bangod sini, nagpauli na ang boksidor sa Las Vegas para sa operasyon. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa ato yung maka-action. Happy Wednesday. Kag ina-greet ko lang tanan nga taga Rojas City. Kay nami ito ko naton signal, mabaskog. Pinaagi sa radio, kapamati sila and of course, FB Live. Kag Thank you sa so much. hinubaan sa Moto Maniac Motor Shop. Good morning dara sa inyo, mayang aga, no? Kag sa Alagad Radio sa Hinubaan. Good morning, Eric Tenerife. Migo, good morning. Kumusta ka na? Alagad Kevin Henry. Good morning. Yes. Sige. So, sa ating nga balita, special action boy, ari ba lang mga tips para madula ang kaspa or mga home remedies para madula ang kaspa modera or sa Tagalog, balakubak or sa English, dandruff. Nga kung ikaw magambal sa kaspaya, daw ka hindi kakatulyaw. Kala, isang hindi ka Ayaw pa niya magambal, kaspaya daw kakatulyaw. kakatol. Ayaw mo daw, hindi So, ang kakatul. sikreto da, ang pag-pronounce mo sa nga A, dohimon mo nga E. So, kaspa. Di ba? Ano kasosyal? Hindi katulyaw. Do ka baho lang. Do ka lang to. Ay, kalain. Do, no? Ang kaspa mo lang ang pabaho sa Hindi ulo. kung ikaw magambal sa kaspa, daw, gusto ko sa luko yung makakaspa yaman. Hindi ka daw. Kastab. Kaya ka daw, parang balon mo ko lang, ay, action boy, may kaspa. Kaspa. Kalain. Sili ko ginaction boy. Pag iba na, iba na puti na din buhok, hindi na sa kaspa. Ano gali? Utok na lang nga sa lulubra. Hala kalain. Nagwa. Drang exit nga, no? Sa nga brain. Grabe, no? Tama, kasobra, lain ang epekto. Okay? Sige. Kay bisan pa action ba, ano ba lang nga shampoo nga ito na ginagamit, agod madula ang nga ito ni kaspa diri, pero wala gyapon epekto, no? Kaya testingan ta ining mga home remedy. Kaya actually, remedies, may mga shampoo, actually, action boy nga anti-dandruff ko, no? Pero wala man nga kadula. Okay? Sa action boy, pwede get... Home remedies na siya, ha? home so, kinanglan remedies. importante na ang requirement is may home ka May din. home ka mo. Kaya kung may ka home. Kaya wala ka home, hindi na siya Basta matawag. homeless ka bla? Oo.
Homeless remedy. Ay na, ano man ito man. So, mga action boy. Ang una is apple cider vinegar. Okay. Always yun na Kaya yan. ang apple cider vinegar action boy, may ni kuno sa antifungal kag antibacterial properties. Ang himuon mo, Kung ihiso. himuon mo makakasang spray bottle. Spray bottle. Tapos 1 tablespoon lang sa apple cider kag 1 cup sang water. I-mix mo siya action boy kag spray mo siya sa may mga kaspa mo dara. So mo siya himuon mo. Kundi nang may kaspa mo. Tapos putson mo imo nga antog ni imo nga ulo. Oo, putson mo. Ay, hindi putson ang spray. Putson mo, after mo spray, putson mo yung ulo. Tapos, mo siya, i-stay mo siya for 15 to 30 minutes. Then, banlawan. Pero Ano naman 15, hindi ko 30. depende si mo kung meron dan iba hindi nila makaya, balang ano tawag sila gani, ang ilang tolerance, bala sa do kahapdi siguro. Okay. O siguro. Sama na siya, banlawan mo siya, 50, kung pwede na siya 15 minutes, pwede man na, kung gusto mong pagyapalawigon. So, 15 to 30 minutes. Once a week lang, action boy. Hindi pag adlaw-adlaw. Kaya basi magkraunot man ang buhok mo. Okay? So, next is pwede man ang baking soda. Nan. Himuon mo, bason mo na imo buhok, action boy. Tapos, i-massage mo. Ibutaan mo sa baking soda. Kaya i-massage mo dira. Pero, reminders na action boy, nga ang baking soda, nagapa-dry ni sa aton buhok. Rason niya dapat hindi mo siya i-everyday. Once a week or once every 2 weeks. Nan. Especially may mga manipis nga buhok. Pareha sa ako lang tawag. Super nipis akong buhok. Palantaw gid siya. Nipis-nipis gid siya yasin do mo lang Kaya na siya. nagkakalaunot na wala. Nagkakalaunot pag nga daan so halalungan gid siya no. Basi wala ta buhok dugay-dugay. So next action boy, aloe vera. Ari nami pag ini action boy. Aloe vera ang iya sina nga ang sa sulod brado jelly yan na bala. Ano mo na sa ulo mo, i-massage mo dira before ka mag-shampoo. Actually, ang aloe vera, damo ginaya benefits. So, nga dala. Bisan sa mga paso-paso, no? Aloe vera. Nan. So, ano siya, mo siya sa imo ulo before ka mag-shampoo. May mga shampoo man may aloe vera, di ba? At yun, may mga lakot na siya yung mga chemicals. So, next action boy, coconut kag tea tree oil. Nan. Himuon mo action boy, ihulo mo ang ginmix nga coconut oil kag tea tree oil sa imong ulo kag stay mo siya for 30 minutes antes banlawan. Okay? So mo na pila lamang ina sa mga tips action boy. Actually damo pa. Tigaling kay wala na to sa. Ang isa na tip pag dyan magpakon kay pakalbo ka. O pakalbo ka Ay kalai. magtubo pag idang kaspay sobra-sobra na ginaya. Tiyan mo man ang bali Dennis pakalbo ka. Gani dako na nakuha siya gani. So mo tuguli ka nagpakalbo ka last year. Kaya hindi mo naging magwantang yung mga balakuba. Abi ko pakalbo ka. Tapos matubuan ka pag idya sa kaspa. Abi mo namin himuon siya na da, home remedy gyapon. I-floor wax mo sa. Tanda kong gagwantang kaspa. Abi ko scrape. Kalakalain sa scrape. Kalawad na ginakaya. Minig Kung mo floor wax, nasa tanawon tabi. Kung magtiner pag isang may floor wax, bunutan mo sa... Our recommendations, mamay magkarakalbo. Hindi na ko naman pati, matiner pa ng kaspaya. Gin floor wax mo na siya, hindi pagit siya makakas. Ibunot mo siya. Grabe sa bunot. Brushan na lang, be. Para doon ka kakas-kakas. Bunot kaya kayo floor wax na bunot na ginagamit mo. Sige, hindi ito nakapaglalisod. Nasa bunot. Ang ginasuggest mo. Kaya doon mo ginang gusto mo. Hindi ko bala ka dumdum kung nakaagi ko kaspa. Pero I think nakaagi man ko way long before. Mga high school days siguro. Mga Kasi high school syempre ba? doon wala High ka may school kapaligo. Siguro. Sa init, diba? Ang bungang araw da. Itugnaw mo. Oo. So, kalain. Pero tuwad ka katulad gina isang kaspanesya. So, halungan, tagit niya hindi ito magkakaspa. Actually, sa ginagamit mo manakis ang shampoo. So, nagani may mga kuto pa na sa una, ba? Mga kuto. So, ginahambal na sa mga bati ako sa una mo sa mga lulab lang. Ang mga kuto mo da. Padamuha, ilupad ka na gani. Pakadto sa kawayan. Ilupad, pakadto sa kawayan. Pakpak ang kuto, aw. Gani man. Hindi tungod ko sa kadamo. Sa kuto, madalay na ka. Ay, Ilupad kalay.
Alam si Durel galupad. Gindalas ang kuto. Ew. Kaluod. Nata. So, sa may mga kabataan, da nga may mga kuto, pahingutoy ka mo sa inyo iloy. Ha? Hindi nyo halata nga magbata, pasang kuyumad. Kaya katol-katol, pwede ako ng kuyumad. Kayumad o kuyumad? Kayumad. Asamon kuyumad. Ayun lang kag-u ang Hello, nalainan. hindi pa rin siya. Sige. Wala yung sabi siya. Okay. Sige, good morning na dira. Sa may mga igrita na sa on-air. Ay, si Happy ano birthday, luwat pa on-air lang ko ha. Kay amigo na kon Romel Gallo. Good morning dira sa imo. Halin kay One Ball Gallo. Kag kay Lorely Alvarez, of course. No? Kag happy birthday kay Miss Jinky Dialagdon. Yes, happy sa DSB. birthday sa DSB. Miss Jinky, happy birthday. Kag ginag-greet ko lang ang tanan nga taga Barangay Maricalom si Palay, si Nonoy Casinas dra, Juliet Pasunting, Cheryl Ann Compliza. Good morning sa inyo. Yes, kay Engineer Ray Ruiz sa may Kanduni, may aga dira sa imo. No? Okay. Virgo September, good morning man. Kag kay sige. Okay, standby na kita sa Action Hotline. Ubod ka Action, Art Tayhupo. Ang inyo naman rin ang News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.